Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kayong malantaw sa KK Channel 11 sa Kabangkalan kag Humaylan City kag Banwas ang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. 1,600 ka dose ng Sinovac vaccines igahatag sa mga healthcare workers sa Negros Occidental. Mga doktor nga unang pagbakunahan, wala sa may ginabatsyag na side effects matapos ang 3 ka adlaw. Sa Isabela, 65 anyos nga mangunguma, patay matapos nga gintiro. Presidente Rodrigo Duterte mag-aabot sa Negros Oriental sa Huwebes. Kag sa Good Vibes, 4 ka mga Negrense bikers ginlibot ang isla sa Negros sa sulod sang 2 ka adlaw kag 14 oras. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, syudad sa Bacolod na nagtukod sang Animal Welfare Task Force para mapangapinan ang mga kasapatan. Ini pinaagi sa isa ka executive order nga ginpagwa ni Mayor Evelio Lunardia. Tuyo sini ang paghimo sang isa ka task force nga ginatapuan sang pampubliko kag pribado nga sektor nga magadihon sa mga rekomendasyon kag pagsulundan kung paano mapangapinan ang mga kasapatan sa syudad, ilabi na ang mga layaw nga ido kag kuring. Ginaimbitar man sang task force ang mga animal welfare groups nga makigbahin sa kampanya para iluso ang responsible pet ownership. Sa idalom sang Animal Welfare Act, ginamando ang pagpangapin kag pag-atipan sa mga kasapatan sa pungsod kag mapasiguro nga hindi sila pag-abusaran kag gamiton sa illegal trade. Sa nagligad lang nga semana, nag-viral ang ginhimo nga paglampos sa isa ka layaw nga ido nga gintunaan sang kamatayon sini. Ini ang ginkaakig sang madamo nga mga netizens. Sa number 9, natala na nga mag-abot sa Negros Oriental si Presidente Rodrigo Duterte sa Huwebes nga adlaw. Pangunahan sa Presidente ang inaugurasyon sa puerto kang airport sunod sa kay Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Sa puerto, ang Port Operations Building sa Dumaguete City, kag ang bag-o naman nga terminal kag improved runway sa Dumaguete Sibulan Airport ang bisitaon sa Presidente. Gipasalamatan naman sa gobernador ang pag-abot sa Presidente nga iya ginakabig nga idol. Ang media nga mag-cover sa among event ang gina-require sa negative result sang RT-PCR test. Sa number 8, 8 ka mga persona arestado sa ginaalaga drug den sa sulod sang Ventures Plaza sa Bacolod. Ginaresto sa mga katapos ang PIDEA Region 6 pagi sa buy-bust operation ang 8 ka mga persona kahapon sa sulod mismo sang Vendors Plaza nga nahamtang sa Barangay 12 sa Bacolod. Sila ang gindakop sa bahin sang Vendors Plaza nga ginakabig sang PIDEA nga isa ka drug den. Subject sang buy-bust si Jovi Bermudez nga ginaalagar maintainer sang drug den sa Vendors Plaza. Ginaresto man sang operation o kung sang operatiba ang iya 7 pa ka mga kaupdanan. Napulo ka gramos ang ginasuspetsuhan shabu kag mga drug paraphernalia ang na-recover sang operatiba sa mga suspetsado. Detained na karon ang mga suspect kag kaso nga pagsupak sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa ila. Sa number 7, 65 anyos nga lalaki ang patay sa pagpangluthang sa Banwasang Isabela. Nagapaglakaton lang 65 anyos ka si Reynaldo Molines padulong kuntani sa iya ginobrahan sa Barangay Kansalungon sa Isabela kahapon sang kaagahon. Sang siya gintiro gilayon sang wala pa makilalaan nga suspetsado. Maigo sang bala sa pila ka bangin sa iyang lawas ang biktima nga gidala pa sa ospital pero gideklarar nga man nga dead on arrival. Nakuha sa lawas ang biktima ang isa ka bala sang 45 caliber pistol. Kinahibalo pa ang PNP sa karon kung ano ang motibo sa pagpatay kay Molines. Sa nagadala sa motorsiklo patay matapos makabunggo sa AUV nga ginamaneho sa isa ka teenager.
Patay ang 28 anyos nga si Tomas Hedalanga matapos makabunggo sa AUV nga ginamaneho sang isa ka teenager sang dumdalan Araneta bahin sa barangay Tangub sa Bacolod. Suno kaya Police Major Jory Puerto, pamuno sang Police Station 8, ang 19 anyos nga si Chisel Ana Euro nga amo ang nagamaneho sang Toyota Innova ang nagtabok sa dalan agud kuntani mag-left turn sa makabunggo ang motorsiklo ni Hedalanga. Ang kaspa ni Hedalanga ang iya live-in partner nga si Beverly Pilongo nga pilason man. Suno kay Puerto, naalang-alang na sa paglikaw si Hedalanga sang iya motorsiklo bangod sa naglapaw na ang AUV sa iya sini nga linya gani nagrekta bungo ang motorsiklo sa salakyan. Gindala pa sa ospital si Hedalanga pero wala na siya matabangan. Luwas naman sa katalagman ang iyang live-in partner nga angkas. Gindetain ang teenager nga driver sang AUV pero nakagwa na ini matapos maglapse ang reglementary period. Sa number 5, 124 karon ang active cases ng COVID-19 sa Negros Occidental. Inisalig sa Provincial Incident Management Team. Sunod sa kay Attorney Refrando Diaz, kalabanan sa mga active cases, mga locally stranded individual nga gikan sa Manila o kun Cebu. May pagkaso karon sa COVID-19 sa National Capital Region sunod sa Department of Health. Sa March 7 kadato sunod sa kay Diaz, masobra sa 80 sa 116 ka mga active cases sa Negros Occidental, mga LSI. Samtang wala sang active COVID cases naman ang Don Salvador Benedicto, Candoni, Pulupandan kag Valladolid. Naman sa probinsya sa National Interest Force ang executive order sini nga nagapatuman sa pag-swab sa mga nagainabot sa probinsya. Kung ipatuman ang Resolution 101 o kung Uniform Travel Protocol, ang probinsya mag-require sa mga mag-aabot sa Negros Occidental sa negative RT-PCR test result nga bayaran naman sang natungdan. We submitted our executive order maintaining our protocol nga ang tanan magpuli sa Negros Occidental wala require sang travel authority sang mga medical certificate pero ang amon niya nga ginahatag nga serbisyo sa aton pumuluyo nga batunon sila naton biskin wala sila papeles kay importante dirita sila matest. Sa number 4, mga doktor nga ginbakunahan sang Sinovac sa nagligad nga Biyernes, nagsiling nga wala sila sa may ginbatsyag nga side effect. Gani ginapasiguro nila sa mga pumuluyo nga wala sang dapat ikahangawa sa amo nga brand. Yaring report ni Marty Go. Isa sa mga una ginbakunahan sang Sinovac pag-abot sang mga bakuna sa Bacolod City sang Biyernes amo si Dr. Hector Gayares nga kabahin sang Bacolod Emergency Operations Center. Iya ginpahayag kagabi sa daily vaccination update nga programa sang Bacolod EOC nga wala siya sang may ginbatyag nga malain nga side effect sang bakuna magluwas lamang sa sakit sa injection site. After the initial job with Sinovac, I am basically okay. Yesterday we had our usual jog walk in Panaad, fighters, and this morning we did again another one. Right after the vaccination, as per personal experience, may gamay nga sakit sa abaga that was on my left shoulder because dira gin-inject ang bakuna. Bisan ang iya asawa nga si Dr. Jocelyn Gayares nga ginbakunahan Minggo ang wala man sang may ginbatyag na side effect. Padayon ang iya pagkonsulta sa iya mga pasyente sa klinik kag iban pa nga mga hilikoton. Wala man sang side effect, wala gid ako nabatsyagan sang side effect bisan gani sa site nga gininjeksyonan hindi man masakit, wala gid ako sang ginbatsyag. Everything is okay, back to normal. Plus, ang bonus pa, kagina sa nagklinik ko, wala na ako ginkulbaan nga basi matakdan ako sang COVID kaysa ako nung nauna nakapabakuna na ako. Ang presidente sang Negros Occidental Medical Society nga si Dr. Mike Sarabia ang nagapost man sa iya social media account sang daily updates ang iya nabatyagan matapos nga mabakunahan sang Biyernes. Wala man siya sang may ginbatyag nga side effect. If you have watched my other video, I posted that yesterday on the 48th hour of the vaccine,
I still exhibited no symptoms. I'm very well, not even fever. Ang cardiologist nga si Dr. Alan Tenerife ang ginbakunahan sang Domingo. Iya ginahaylo ang pumuluyo nga hindi magkahadlok sa pagpabakuna bangod wala inisang malain nga side effect. Kaya ginapamatsyag ko, ga-expect gani ko kay mga previous nga mga vaccinations, kasakit dayon sa akon nga gininjeksyonan nga site. Pero until subong, wala ko sa may nabatsyagan nga anything. So mayong kamatsyag ko. Wala. Kay, before ko nagpa-inject sa Sinovac, tunaan ko man ang mga merits ng Sinovac. Confident man ko nga nagpa-inject sa Sinovac. Lunsay nga ginapasalig sa mga doktor ang publiko nga sa tion nga mag-abot na ang dugang supply sa mga bakuna anuman nga brand ini. Wala sila sang dapat nga ikahangawa bangod makahatag ini sang proteksyon batok sa makamamatay nga virus. Martigo para sa Digicast Negros. Sa number 3, 5,400 ka mga Sinovac vaccines ang nag-inabot naman sa Negros Oriental. Nag-abot na kahapon sa Negros Oriental ang unang batch ng COVID-19 vaccines nga gamiton sa probinsya agud batap na kung mapahagan-hagan ang paglaptas ng COVID-19. Sunod kay Negros Oriental IATF Ground Commander Dr. Liland Estacion, ang unang batch ng vaccines ang ilang igahatag sa mga frontliners sa mga ospital nga nag-cater sa COVID-19 patients. Ilang matagaan sunod sa kaestasyon ang mga frontliners sa Sikihor gikan sa unang nag-abot nga bakuna. Ginapaabot pa sa probinsya ang sunod nga mga batch ng COVID-19 vaccines sa masunod nga mga semana. Sa karon, padayon nga naganubo ang active cases sa Negros Oriental. 38 ka new recoveries ang na-record sa Negros Oriental kahapon kag 15 ka new cases. Nagpanaog na sa 97 ang active cases ng COVID-19 sa probinsya. Samtang sa Negros Occidental naman, may 7 ka mga bagong kasos nga na-record sa kahapon. Wala naman sa new cases nga na-record sa Bacolod City. Sa number 2, sobrang dose ang Sinovac vaccine para sa mga healthcare workers sa mga ospital sa Bacolod ang igahatag sa mga healthcare workers sa mga ospital sa Negros Occidental. Ginpahayag sang DOH Region 6 nga wala nadala sa una nga shipment sang bakuna ang probinsya bangod na ulihi ini sa paghatag sang detalyado nga listahan sa mga healthcare workers nga pagabakunahan. Ang 6,300 ka dose ang bakuna ang nag-abot sang Biyernes ang para sa mga ospital sa Bacolod. Pero bangod naghinyo man ang Negros Occidental sang bakuna gikan sa DOH, nagdesisyon ang ahensya nga ihatag sa 4 ka mga ospital sa Negros Occidental ang 1,600 ka mga doses nga sobra bangod 4,700 lang tanan ka dose ang kinahanglan sa Bacolod kag nalakip na diri ang second dose. Ginakalipay naman ini sa Bacolod EOC bangod mas madamo nga healthcare workers sa Bacolod kag Negros Occidental ang mabakunahan. 6,300 nga na-allocate sa ato sa syudad sa Bacolod, ato na subong ihatag first dose tanan. So that means to say, makahatag kita sa 6,300 nga healthcare workers mabakunahan ta subong ni nga semana kag maabot ni adlaw. Kay may assurance man kita gikan sa regional office ato sa Department of Health nga may maabot nga dugang pagid para sa second dose sang mahatagan sa isang 6,300 doses nga una nilaging padala sang ligad nga Biyernes. Hagsa number 1 sa mga balita subong nga adlaw, 1,600 ka dose sang Sinovac vaccines ang ginapaabot para sa mga medical health workers sa Negros Occidental. Sunod kay Dr. Jane Juanico, ang pamuno sang infectious diseases sang Department of Health Western Visayas, 4 ka mga ospital ang prioridad sang bakuna kag ini nagalakip sang Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital sa Silay, Valladolid District Hospital, Lorenzo Zaico District Hospital sa Kabangkalan kag Cadiz City District Hospital. Pero sunod kay Juanico, depende sa kadamuon sa magapabakuna sarang man ma-accommodate ang iban pagid nga mga health workers sa iban nga ospital. Para sa unang nga dose, ang lubos nga 1,600 ka bakuna ang mag-aabot suno sa kay Juanico. Suno sa kay Juanico, ang wala magamit nga bakuna sang Bacolod ang pagagamiton para sa Negros Occidental kag ang kakulang ang pun-an naman sang supply gikan sa Iloilo. Suno kay Attorney Ray Frando Diaz, ang Provincial Administrator, idiretso ang bakuna sa Provincial Health Office nga storage kag idulong sa mga ospital base sa schedule kag mismo sa adlaw sang pagdulong ang pagdapat sang bakuna. May ceremonial vaccination sa Huwebes sa Silay Provincial Hospital kag madayon sa gihapon ang simulation sa banwas sang Murcia.
kung pilagid ka voluntaryo nga magapabakuna sa health workers ang ginapat-od pa sa kompleto nga listahan. Transfer from Bacolod City to Negros Province. 1,600. Ali first dose kita siya, ma'am. Again, ang aton listahan na ginsubmit sa DOH are those who gave their consent to receive our vaccine nga Sinovac. Ilang sa list natin, 1,000 more or less ang ginatanaw ta. We'll give them 1 day prior notice. Prepare nilang ilang venue, ilang vaccinators, ang supplies. Kag sa Good Vibes, 4 ka mga negrense nga bikers ang naglibot sang bugos nga isla sang Negros Occidental sa sulod sang duha ka adlaw kag 14 ka oras. Ang ilang nga adventure aton saksihan sa report ni Romeo Subaldo. Mga runners kag marathoners sa Dennis Patenio, Raymart Rada, Duwerjan Garcia kag Brex Cabrillo sa idalom sang grupo nga Bacolod Road Stallions. Bangod sa pandemic, nagsugod ang huyog nila sa pagbike, bangod iniman ang ilan ng means of transportation. Abali si Joey, ginununa mo. Naging ganyo samon sa bike. Kaya tungkol pandemic bla, wala sa lakyan bla. Magamit mo pa. Ang bike. Oo, ang bike. Hindi man sila ado-adaw nagabike, kay iban sa ilang mga trabaho man. Si Dennis, isa ka seaman. Si Raymart, engineering graduate kag manugkuha sa board exams. Si Duwerjan, manager sa fast food chain company. Kag isa nila kaupod nga si Brex Cabrillos, ang isa ka cellphone technician. Lain-lain man ilang nga trabaho pero may isa sila ka common goal nga mahimo ang Negros Loop o kung malibot ang bilog nga isla sa Negros. Magluwas kuno nga makalagaw ka na, ma-enjoy mo pa ang view sa palibot. Lain naman kuno ang kalingawan sa pagbisikleta kung ikumpara sa running. Sa bike ya, pwede ka alop-lop ya, sa dagan do. Hindi pa siguro malilibot yung ilog dagan. Ako nga tayo makonsume. Cross training lang, recovery. So, sample, matultra ka mga tag 142 kb yan. Lain ang, lain ang mag-recovery ka nga pagka the next day bike ito eh. Ang imong muscle, hindi mo siya ma-overuse yun. Pinagi sa bulig sa presidente sa ilang grupo nga Bacolod Road Stallions nga si Joey Rojo, kag ang nagfinance ang ilang loop nga si GV Tolentino, natigayo ng ilang plano. Uyag ni GV nga isa ka runner nga nakabase sa Ireland nga malantaw nga daan ang track sa rota sa Negros Loop kay plano niya nga dalaganon man ini sa iyang pagpauli sa Negros. Timing man na ginpatrak sa mo ni GB Tolentino ang grupo namo sa Ireland. Oo. Nga itra na sponsor sa Samon. Oo. Na timing lang gid na mo na dayon gisang March. Pwede mo sponsor yan ang ginpakaduan niya sa inyo, i-chat nyo bali. Oo, bali i-check na mo ng example ang possible na stayan ngunit sa mga pundo. Biyernes, las 5 sang kaagahon, nagsugod sila sa ilang loop, bitbit ang ilang mga backpacks padulong sa Southern Negros. Tubig, bayo kang power bank ang ilang mga balon. Las 2:30 sang hapon, nakapanyaga sila sa Sipalay City. Sa hinubaan sila nagpaligad sang gabi. Las 2 sang kaagahon sang Sabado, nagsugod naman sila sa pagsikad. Challenging kuno ang ruta, ilabi na nga dulom kag bago ini para sa ila. Ang sekado nga daw nag-start kami nga dulong pa. Amo na siya ang speed naman alalay lang at siyempre Ikaw nilalan mayo. although may suga mo kami pero ang hindi makita sa nanalo Isado. Oo. At the first time naman agyan to, hindi kami kabalo ko anong vibes ang dalan to, course ang 5:30 AM, nakalapot sila sa Bayawan City kag namahaw. Rekta naman sila sa Dumaguete City kag nakapanyaga dito las 11:30 sang aga. Nagtulog sa 30 minuto sa Boulevard kag liwat naman nga nagsikad pa Valle Hermoso. Medyo talaklaro na kuno ang ini nga dalan. Las 9 sang gabi na sila nakalabot sa Valle Hermoso kag sang among adlaw 20 oras sila nga nagbisikleta. Pagkasunod nga adlaw, 7:45 sang aga, nagbiya naman sa Valle Hermoso. Nag-stop over sila sa Cadiz City mga alas 2 sang hapon sang Domingo. Nalawigan sila dito kay may mga grupo man sila dito nga nagahulat sa ila. Si Raymart, aminado nga siya gid ang ginaalalayan sa mga upod niya sa ilang nga loop. Samon guro nga pat do ako gidang ako ay ginaalalayan mo. Struggle ko gid ang ang bag balaw ang amon niya. Bugat. Maktabot ko bugat lang ng bugat kag sa mga taklad balaw. Oo. Samtang nagapalapit sa Bacolod, amat-amat na nga nagsugata sa ilang nga grupo hasta makalapot sila sa Bacolod. Tuman sila ka-overwhelmed sa nagsugata sa ilang nga sorpresa pag-abot nila sa Capitol Lagoon. Sablaw. Ang sa akong feeling pagkabot sa Lagoon na happy gid ko kay nagsugata sa mga grupo namon full support kita na Bacolod Stallions. Kagang iya misis pa flowers pa amigo ya. Ang after wala kami nag-expect nga mo na na pagkabot sa finish line may nagsugata sa mo and then
overwhelming. May pa-flower sila, may Pa-cake Sa sunod sang duha ka adlaw kag 14 oras ilan nalibot ang bilog nga isla sa Negros nga may distansya nga 667 kilometers. Suno sa ila, nangin posible ini bangod may training, may focus kag importante sa tanan, wala sang bayaay. Ang term na ilagay tawag bab kumalibot mo kuno ang bilog nga island sa Negros, Negros Loop. Bay natibot mo gid siya kompleto. Oo. May ga-wonder lang ko, tibuot silingon aral lang sila sa mga coastal, ng mga interior. Syempre, di mo naman Oo, alam sa highway, main ang- highway lagi ang ba ilaro highway. tamo to ya pa una sila ya pa south. Libot sa oriental, wa sa north naman. In short, wala shortcut. Ang bilog na linya. Grabe, na siya on pagdilay. Balik sa mga bikers kun barb dako na siya nga kwan bala sa ila self na do bugal mo nga nalibot ko na yung bilog nga island sa Negros. Meron Nag-itong na- sinaming, no? Natural ako gani tsanggilang baklan ko ga itom ko. Ang mapasalik ko yung bilog namon nga subdivision, malibot. Ako yung mabakal sa tiyanggi mo na mabahay ko barb. Hindi ko kuruhan no. Pero namin ko no barb kay ang pinakadako nga na kuan nila nga lesson na mo to along the way is that may hinay, may dasig. Wala may Okay. wala may ginapabayaan, wala may ginabilin. Dungan ka mo halin, dungan ka mo abot tapatanan. Kag you build siguro mismo endurance mo gid, no? Ay, na- Barb runners ni sila Barb nga Grabe. nag-turn into bikers during the pandemic. So Oo. meron sila daan hangin pero lain naman ni galing ang bike ko nung Lain naman yung dako ka challenge challenge. man para sa ila. Grabe, no? Kagabuhi ato mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo mayong hapon.